Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Size ka mga personnel sang Bitaw kag Poso nagpositibo sa drug test. Kakson sila sa trabaho kag ipaidalom sa drug rehabilitation. Yari ang report. Humalin sa weekend, 640 na tanan ka mga job order workers sa Bacolod Traffic Authority Office kag Public Order and Safety Office ang ginpaidalom sa drug test. Kag ang resulta, 46 tanan ang nagpositibo. 29 ka mga personnel ang taga Bitaw kag 17 naman ang taga Poso ang nagpositibo man sa paggamit sa illegal nga droga. Suno kay Mayor Albi Benitez, insigida nga i-terminate ang 46 ka mga JOs, agud man giliyon sila nga mapaidalom sa drug rehab. My understanding sa testing, kung mag-positive ka, daw chances are you're involved in illegal substance. What will happen? Although ibutaman sila sa program, and let's see. Mayor? Matapos man ang press conference, nagpaidalo man sa drug test ang alkalde kag nanawagan siya mga pareho nga public officials nga magpa-drug test. We can all undergo a public testing for illegal drugs. Unahan ko karon. Negative ang resulta sa drug test ng alkalde. Pareho man nga nagnegatibo sa illegal nga droga si Police Major Junji Liba nga pamuno sang Bitaw kaganay Police General Primitivo Tabuhara nga pamuno sang Poso. Magluwas sa voluntary drug testing nga ginpatigan sa Bitaw kag Poso, ginaduso naman sa konseho sang syudad ang pagpatuman sang mandatory drug test sa tanan nga city employees agud mapabaskog pa ang kampanya kontra illegal nga droga. Nico Delfin para sa DGCast Negros.